Isa na naman kamaayong adlaw sa tanan, buriring ang tawag ini sa Ilonggo. Isa sa mga pinakamanamit na sudanon kag kung kumpleto sang aton mga rekados kag mga ingredients sini. Wow, namit kini siya kaunon. Samtang ang aton nga buriring ginapakita naton no kag ara na siya, kinanglan naton ini nga limpyuhan tag isa-isa sa tubig no kag aton ni siya nga tag isa-isahon lantaw nga buriring gid ini siya no kag kinahanglan naton ini nga hugasan anay sa asin para aton ibutang sa isa ka suludlan kag hugasan na naman naton liwat kag amo ni ang akon nga paagi kung paano magluto sinisang buriring nga ginatawag kag gagwa lamang ini nga mga sulod ano no kung time sang August or pakadto sa September ini siya or wala lang kita kabalo or san-o nga month ni siya na hasta san-o ni siya nagagwa. So gimbutan na naton sa aton kalahang aton nga buriring, gimbutangan naton sang aton nga Bombay anang gindamo naton ang aton nga Bombay kay gibutangan naton sang 2 ka baso nga tubig kay para lagaon naton ini siya kag ginbutangan naton sang aton nga patis. Hindi lamang siya pinadamo nga patis no kay maparat lamang na siya insaktuhan lang kag may ara kita magic sarap nga gidbudbud sa aton nga buriri nga lulutoon karon kag samtang ginabutang ni naton sa aton nga kalaha may ara kita nga tumbal nga ibutang sini para may medyo may kahang ang aton nga buriring karon need gini siya naton nga luntuon mayo kag aton nga pabukalan sa aton nga kalaha nga may mga ricados nga kumpleto no galing kay wala kita subong sang santol kag libas nga ginabutang kay amo gini siya ang gapanamit kun ibutang mo ni sa aton nga buriring kag kay subong time wala na siya ang aton nga gibutang lain lamang ang aton gin substitute so ginbutangan na naton taklob no para ang aton nga buriring mag bukal-bukal dira siya sa aton nga kalaha kag ginbutangan naton amo ni ang iba ang aton gin substitute sa aton nga santol kag libas kay wala kita gibutangan naton 3 ka bilog nga iba kag aton ini ginggulot-gulot kay para pag ano karon nang kumpleto na siya ang aton nga mga ingredients nga ibutang kay para hulaton naton nga magbukal ini depende na ina sa inyo kung butangan nyo pa langgaw pero kung ako magluto sang buriring wala na ako gabutang sang langgaw kay may ara naman kita nga iba no nga hatag ina aslom sa aton nga sudan nga lulutoon so ari na ang aton nga buriring no gasige na siya binukal kay ginbutang na naton sa aton nga mainit nga kalaha kag kinanglang gini siya na naton nga pabukalon kag pahumuko ng aton nga buriring para karon pag pagbukas naton sang aton taklob if aton nga tisingan nga medyo humok na siya kay makita man na naton sa itsura nga daw medyo okay na siya so kinanglan na naton nga butangan sang 2 ka butter or pwede man margarine ang imo ibutang sa aton nga buriring kay gapadugang na siya namit kag saburoso sa aton nga buriring no kag pinaka the best gini siya nga sudan kung kauyon kamo sini may ara man hindi kauyon ako kauyon ko sini nagakaon ko sini pero jutay lang so ari na no luto ng aton nga buriring kag ginakuha na naton sa aton nga kalaha tanan ang mga aton nga finish nga buriring nga ginluto sumit namit gini siya kaayo kay medyo kahang kag kanamit sang iya sabor insaktuhan lang ang iya aslom insakto man kag naga-prepare na kita sang aton nga tinigang no para karon pagkaon sini init ang aton nga kanon kay namin ni siya ipare sa init nga kanon kag ang buriring medyo init-init pa kag ang sabaw sini ginabubod ko ni sa akon nga kanon kag medyo ang ginakaon ko nga buriring medyo isa ka bilog 2 okay na siya sa akon kag sa sabaw lang ako mabawi sini kay nanamian ko sang sabaw sini sang buriring kag karon taob gini karon ang kanon sa aton nga panyaga kag panyapon so gisipot ginaton sa aton kalaha ang tanan-tanan nga buriring no ginasigpot ginaton nga wala bilin zero gid ang unod sang aton nga kalaha so amo na ni siya ang pinakanamit nga buriring nga kaunon sa itsura pa lang daw maganahan na ikaw magkaon sini so let's go makaon na kita no kag thank you liwat sa pagwatch sa ako nga videos and God bless.